San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Pan
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumbong Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, ginbisitahan ko si Tita Miranda. Ginsugid ko sa iyang ginhimo ni Mac sa akon. Sang hinali lang, nag-abot si Arthur. Kag suno sa iya, buligan niya ako.
Apang nakibot kid ako sa ginhimo niya nga pagkako sa akon. Nalainan ako sa ginbuhat niya. Gani dali-dali ako nga nagwa. Sa pagpadayon ko pagid. Ano? Ano ang natabo? Nelly, hindi ako kaginawa. Ano ganing natabo? Si Arthur. Nalainan ako sang tuyo niya sa akon. Ano? Nelly, hindi naman ako makaginhawa. Nga ginawa ka sang madasig. Hinaya lang. Aisa, dali kami diri sang tubig. Hindi makuha sa kaisipan ko si Arthur. Ang iya panulog sa akon. Ang iya ginahandom nga buhaton sa akon, Nelly. Miss Nili, good evening. Oh my God! What's happening to you, Miss Ellie? Hatagi siya sang tubig. Anay ka? Nga kadulom dire? Ay, we need to lower the electric bill. Nagamit na gani namon. No, Miss Nili. Not the chandelier. Only one. Okay. Isa lang ang ginon. Ote, ang tubig di ina. Ay, sorry. Sorry, miss. Ote, okay ka na? Nelly, hindi ko gid makuha sa akon kaisipan ang ginbuhat ni Arthur sa akon. Ginpilit niyang iya ko galingon nga hakson ako sa hugot. Kagabi mo, nabatyagan ko pang iya pagkalalaki nga nagtupa sa akon tiyan. Diriyo, kalain huna-hunaon nga utod ko siya. Oh, nahangpan ko ikaw. Apang hindi mo'y nasala. Lain siya ulo. Ari ng tubig, miss. Kadugay sa imo, haw? Ay, gintanaw ko pang sagwa, miss. Do sa nagahulag ang mga tanom eh. Base ko nakabuhi naman ang kuring ni Tita Jinky. Yes, miss. Pero feeling ko, may nagatanaw sa aton. Basi may kapre diri. Ay, may naisipan ako nga paagi. Agod nga mahatagan sang solusyon ang problema mo, Ili. Ano ina, Nelly? Ibaligya na lang kay Arthur ang propiedad mo. Babayi siya nga magpaminsar sa mga taxes. Nelly, malahalon ang balay nga ini para kay mama. Malahalon ang balay nga ini para sa iya. Bangod mabuhat niya ang tanan nga gusto ni Miranda. Samtang diri siya naga-star sa mansyon nga ini. Makapabugal siya nga siya ang ginpasulabi ni daddy mo. Kag amo ina nga kun agdahon siya sa kasadyahan, kag makahibalo siya nga imbitado man si Miranda, ginadala niya si daddy mo. Agud niya ipakita sa tanan nga masarangan niya nga aggawon si daddy mo sa kay Miranda. Kag nalipay siya nga makita nga nagaimbara si Miranda sa iba niya bisita. Matuod na. Apang si mama, amo ang kirida. Kag nga ang mangakig siya. Matuod man ina, hindi bala? Siya ang nag-agaw kay daddy mo. Siya ang legal nga asawa. Nainit si mama sa iya. Bangod ginapakita niya sa tanan nga barter siya nga asawa. Apang nga hindi niya pagbuyan si daddy. Nga nagapadayon siya nga ipakita sa tanan nga siya ang tunay nga asawa. Kag si mama, among malain nga babayi. Kag ikratan, oportunista nga kirida. Ang nahibaluan ko, sugot man si daddy nga ihatag sa iyang katunga nga propiedad. Kung magdiborsyo sila nga duha, apang hindi siya magpasugot. Gani nagapabilin siya nga martir nga asawa. Kag si mama, ang wala sang pulos nga babayi,
Kag si mama, nagapabili nga kirida, kag manug-agaw sang bana. Amo inang ruson ko nga naakig si mama sa iya. Gusto si mama, nga batuno ni Miranda ang kamatuoran, nga wala siya ginahigugma ni daddy. Luyag niya nga mag-anto si mama, apang hindi magpapirdi si mama sa iya. Gani amo inang natabo. Kung matabo nga nagatabo ay sila nga duha, naga-iskandalo sila. Ginatawag niya si mama nga manug-agaw sang bana. Kag devil woman. Ginatawag man siya ni mama nga Jezebel. Kag puta. Sinoy na si Jezebel? Amoy na siyang reyna. Kag pinakamalain nga babae sa bugos nga Biblia. May ara pa sina? Basahang Bible mo. Mabalik kita sa problema mo, Ili, Kung ibaligya mo ining balay nga ini kay Arthur, basi kung pati ang tanan nga gamit diri, kuhaon man niya. Gani kinahanglan, nga subong pa lang, suguran mo na ang pagpaligwin sa mga gamit diri. Ano? Kag sa diin ko inataguon. Dito sa kundo ko Silingon mo lang siya nga ginbaligya mo sa akon. Kag ang imo mga alahas, ipatago mo sa bangko. Kag ang mga bag mo kag sapatos na nagabilis ang mga milyones, isla naton sang piki. Wala pa ako makadesisyon, Nelly. Amo gani na, nga ako ang madesisyon sa imo. Malahalon sa akon ang balay ng ini, Nelly. Amo ina nga ginbili ini sa ako sa maginikanan ko. Nakahibalo ako nga palangga mo ini. Apang kinahanglan nga mag-break na kamo. Maminsan lang anay ako sang maayo Si Mami Abi wala siya sang huyog nga magtago sang kwarta. Ang ginahimo niya, among magpamakal sa mga painting nga nagabili sang minilyon. Parehas ang painting nga ina ho. Painting ina sang isa ka babae nga nagapungko. Obra maestra ina sang isa kakilala nga pintor. Kag napulo ka milyon ang bili sina. Kag bangod nga wala ina sang title, ginatawag ina ni mama kay Miranda. Ang asawa sang daddy mo? Oo. Ginahimo ni mami nga palatwasan sang iya kaakig ang babae nga ara sa painting. Ginatawag niya ina kay Miranda. Kag abi mo, masami niya ina nga ginatuslok. Kag ginahambalan, do sa gaga ka Miranda. Nga ginapilit mong lalaki nga hindi na sa imo. Nga hindi mo siya paghatagan sang kahilwayan. Ako ang ginahigugma niya. Ako! Hindi ka makahangop? Na, amo sina Nelly. Amo inang mabatian ko pirmi sa iya. Ginatawag niyang painting nga ina kay Miranda. Kag ang painting nga ina na insured. Kag makakwarta ka kung ginkawat? Oy, Ili. Hindi ka magsiling? Nga ginapaminsar mo man ang ari sa akon kaisipan. Nelly, na-insured lang inasang napulo ka milyon. Pero, ambot kon anong nakita sa mga kritik dira Nga amo gisina kamahal. Kag isa pa, wala may inasang nabuhat kundi magpungko lang dira nga do sa akig. Amo gani kag ginatawag siya ni mama kay Miranda Kapintas gali kay mama mo kung maglahog, no? Apang, ano abi ko ginkawat, no? Kung ginkawat ang penti nga ina. Ili, ha? Hindi pagpanumduma, ina. Nelly, hindi na ako maluyag nga makikita kay Arthur. Kag hindi ako maluyag nga ibaligi ang ginbilin sa ako ni mama. Kag ang penti nga ina, amo lang makabulig sa problema ko. Pero ang ginapaminsar mo, Ili, illegal. Mapriso ka sina. Sagsino ang makawat sina sa imo man? Ako? Ay never. Kalimti lang ina, ha? Ibaligya lang ang balay nga ini. Magamit mo ang kwarta. Magamit mo ang kwarta sa pagpatindog sa negosyo. Mapatindog kita sa negosyo, Ili. Ara naman. Makalima na kita magpartner sa negosyo, no? Makalima na kita magpartner sa negosyo. Apang ano natabo, ha? Na bankrupt.
Kinahanglan ko ang partner nga hindi magtsupi sa akon. Kag ikaw inaili. Mabuligay kita nga duwa. Nakahibalo ka nga amo ng gusto ko, Nelly. Pero hindi pa subong. May plano ka nga hindi maayo? Nagalahog na ako, no? Ang gusto ko nga himuon subong. Amo nga makikita anay ako sa abogado. Tanawon ko kung may option pa ako nga mahimo. Ginsugid ko kay Nelly ang rason kung nga akigid si Mama kay Tita Miranda sa pagpadayon ko pagir. Hello? Sinang Patring? Hello, Nang. Kamusta ka? Oh, Ellie. Oo, Nang. Kamusta ka? Maayo man. Nang Patring, matawag na lang ako, Si William ba lang hambalon mo? Oo, Nang. Pwede ko bala siya nga mahambal? Ato pa siya sa banyo. Sugiran ko lang siya kung makagwa siya. Salamat, Nang. Abi mo, nalipay ako nga makabati sang tingog mo. Sige Bye. Hello? Hi. Oh, Eli? Nakatawag ka man. Pwede bala kita nga makakita ay boss? Aha? May butang na ako nga i-discuss sa imo. Makakadto ka bala? Ano balay na? Mahambala na lang kita sa personal, Ti, sige. Tawagan mo lang ako, kung sa din kita makita ay. Sige, Eli. Bye. Gintakop na niyang cellphone. Sa hapon ko lang siya tawagan, makadtoan na ako kay Tita Olga. Ginimbitar niya akong manyaga dito sa ila. Nelly, upod ka sa akong panyaga sa ilang Tita Olga, Malakat kita karon dugay-dugay. Ay hindi na Hindi ko ya type ang panyaga ni Tita Olga mo. Kag hindi ko siya ya type. Ikapila na niya nga ba na si Tito Joe? Ikatatlo. Napatay ko na ato sa hapo. Kag duha lang katuig nga nabalo siya. Kag nakabati ako sang balita nga ginhiluan niya ko no si Tito Joe. Gani amo ato nga napatay? Oo. Sino nagsugid sina sa imo? Si Mami Amo ina nga wala sa nagakadto sa party niya. Kay siya gid kuno ang nagpatay sang bana niya. Kag dason, inang mansion kuno. Dali na lang kuno inabutungon sang bangko. Amo gali? Amo ina nga wala sang maluyag nga makig-ayo sa iya. Inapalayuan sa mga tao diri. Amo gali? Wala ako makahibalo sina Wala sang bisita si Tita Olga. Wala ako sa nakita ang mga salakyan nga nagka-park sa iya og saran. Kung sa bagay, isa ka oras pa antes ang tigpalinyaga. Pero maayo magkani Agod nga makasuglianan ako sa iya sang maayo. Masulod ako. Patod nga sa tion nga ini, masako siya sa kusina. Ara siya. Hi, tita! Uy, Ili! Iha?
Ari ka na gali? Ay, katahom sa imo. Tita Olga, may mabulig bala ako? Aba, wala Naga-supervise lang ako sa akon kusinero. Adali sa salas. Dito kita mahulat sa akon mga bisita. Isda, dulungan mo kami sang Diyos, ha? Iha, dali na. Ili, nakabati ako nga membro ka na kuno sang isa ka kulto. Kag nagpakasal ka sa isa ka membro sini? Hindi lang amo sinakahapos, tita. Nakaangkon ako sa amnesia. Kag ang grupo nga nagsapupo sa akon, amo man ang nagpatalang sa akon. Uti, paano inasubok? Ang bana mo? Si Arthur ang nag-aatipan sinasubong, tita. Kilala mo naman si Arthur. Maayos siya magtabog sa mga tao. Wala ako maghuna-huna nga matabuin na sa imo, Ili. Diin mo galit na batian, ina, tita? Sa pabilyon. Amo gali? Sige, tita. Hindi na ako magdugay. May appointment pa ako eh. Ano? Kag wala ka pa makapanya. Wala sang kaso, tita. Babawi na ako sa dason, Apang importante ang appointment ko. Sige, Bye, tita. Ara si William. Nagahulat siya sa akon. Naka-jeans siya sang maong. Kag naka-t-shirt sang puti. William! Sakay na! Kamusta na? Ang ano? Ang medical exam mo. Sa... Nasun pa siguro makuha ang resulta? Di anong balita? Nagkuha siya sa abogado, William. Nagalaom siya siguro nga mapilit niya ako. Gani nga nagkuha siya sang abogado. Kagabi mo, bad news. Ang amon kasal, legal. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.